Lawas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat pa yung gabi, kamusta naman maparangga na mo sining matag palamati karon nga adlaw Webes petsa 23. Dalawang tulog na lang. Oy, Pasko na. Siyang pagkadlaw nabilin maga-goodbye na sa ato ng tuig 2021. Ato naman i-welcome ang tuig 2022. Webes naman kadisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinaandang liwat naman naton nga mangin kamulog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sini nga mga kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2. Nagalambiyong na sa Metro Bacolod. Ato naman nga bantayan kagimosuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz mag-responder. Back to back sa atong piloto, Aksyon Nino Bogina. Update sa mga balita national, international, breaking news, flash report. Update sa COVID-19, ang update man sa bagyo nga si Odette. Ginatutukan ni Aksyon Dale Salazar. Opda magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suay sa kinanda ng inyo siniragad, ang inyo sining angkorman sa Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi niyo ako sa nabilin. 53 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa sining bayan sa ato sinibalaga di check tang ato sining Patrol 2, ato sining Crosswind Patrol, standby sa mga report giga sa ato sining correspondent, standby sa report ni Aksyon na Roger Gotim, standby man sa report ni Aksyon Nelson Patino, amo man ang ato sining koneksyon sa ikatatlo distrito, Aksyon Arno Tikar. Unahon ta ng observation report sa aton sining Patrol 2 with Aksyon John Diaz. Kamusta honta ang Webes edisyon sang inyo palatuntunan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon John Diaz, line number 2 sa report. John! Advance! Ano? Ano?
advance nga Pasko sa tatanan nga mga ka-aksyon. Gani. Lapit na lang na doga silang balik, yapon ng salakyan. Purtig, yapon doon mo salakyan aksyon na deko, diri sa Roneta. O mga pangayit na kilabanan, Muni oras? purting salakyan yun, sa ning oras, oh. Alas 18 na. Alas 10 na gani. Duga-duga, curfew na. Gani, pero ang salakyan damo-damo, yapon. Tikabalo ka, yung sa reaksyon na dek, ang mga mall, basta mo sinatsyempo, tag alas 10 ginaya, manira na alas 10 kitang gabi, ilang empleyado, makagwa na yung mga alas 11 na lang, Kung Kaya naman man ang damo iba, sa lakyan sa dala, naman hindi pasahero. ang jeep na wala masyado, Terong laban gali, private. private, kidya kalabanan. Ah, Mga pribado nga salakyan na ginawa sila longga sa mga gabi. Oo. May mga jeep na kapunta tayo, daw to ni Redo Temba, sa kila mabungguan na isang private to. terong masakyan sang kuan na, sa iba na daga nagluwa sa Molda, may mga salakyan pa POJ. May mga jeep nga punta tayo, ari ganun may nagwiso, bago lang. Ari may kasunod pag ito, bata, galing niya, bata, libertad. No? Oo. May mga jeep ba, pero kalabanan, kinato makita anak sa private, hindi na salakyan. Private. Rambutan nung may ara sa 93 ang gabi, Basi kamo may kining mga ginawa nila. nagahingagaw pa Christmas party, no? Ati ba, sipahan kayo ito, damo mga hotel, fully book mga hotel, libot-libot kami kayo na. Oo. Perfect. Pero ang traffic sa mga gabi, hindi gidya magwantak sunireka. Halin sa Tiplano, pa grabe ang traffic eh na. Grabe gidya ang traffic. Bisan mga alagdan, amon nga ginapang shortcutan, Oo. sus, hindi magwantang salakyan mo, bisan sa San Juan. Umina mo na, ano ning lakat ang traffic ko, nga do, bago tiri ka sa Lapo, amo sining 23 pa lang, pero tinang traffic, pero hindi na matsagang, ito mo nagpasko, Oo. No? Correct. Di ba sa una, 23 naman, uy, lapit na lagi Pasko, do, lipay-lipay na ginang tao, subong ilagin. Do, wala, ginaton niya na embrace, yung lang, uy, manong Pasko, nagli pag Biyernes ang gabi, no? Gani. Do, ay gid lang preparasyon sa gusto, paano ka kapreparar kay ibang mga lugar, bandaot. Kasi naman nakaroon magbugtaw na kagao, nakaroon kaya hindi makamurot, isa kag-isa nakaroon, di ba? Di mo nakaroon ginaano nila nga, do normal days na lang, damo gamba sa online lang, ang Pasko ako na do ka usual, kag normal days na lang ako sa Nereka. Gani man. Basta may Christmas party, enjoy lang yun tanan, no? Para makapangalipay ka mo, no? So, kuan na, masilipat sa health protocol. Ay, isa gina. Isa pa gina nga dapat nila sundon ang health and safety protocol. Amo to lang example, hindi na ito madula, may mga party-party, gid man niya halos tanan mo, no? Himplo, sa Monti, dapat i-maintain mo gid ang health and safety protocol. Correct. So, ang 30% lang gid na isang capacity, mo na usually gina-allow. Kaya hindi mo na napagpasubrahan, kaya papasobrahan mo, ginuto ka mo na karon. Gani. Labi naman ko nang garimpal, ang mga upod ninyo, kung ano ginapang-obra dara nila. Ay, so, ano lang, i-maintain lang gid ang health and safety protocol action, Eric, no? Anyways, dali kita sa may plaza pala, kaysa Gonzaga, action, Eric, may nagabaligya di prutas. Okay. Ang prutas, usually for New Year, ginaya mo before Christmas, yung naganda na ng ibahan. Oo. Kaya pwede ka na ka, sang fruit salad mo, diba? Pwede ka sa fruit salad kung pag-abot niya sang Pasko. Pero Kung gusto- kumusta ang panilag mo sang bili sa mga prutas na dyan? Ari mga puro mangkot, tadi ganito sa ibahan. Nagsaka-saka gid man, ano man? Nagsaka-saka gid man kay before ya may mansanas kaya makuha 5 ka piso lang. Oh, Subong ya, why na gid? why na? Pulo na gid ang mansanas Ang, sa direct. ang libasad to naghimo na pulo. Pulo na gid. Do ka mahalaw, dubli aw. Doble na ligad pa ni way kini ka panaog yang presyo sang mansanas niya. Oo. Amo na gini ang presyo ya actually dek. Pwede niya lang every time nga may mga amuning okasyon bla nga gataas ang kwan, gataas ang prutas pa kung may nang Gani. okasyon ganubo man no. mansanas so pulo nga pesos. Ano ga pangalit ang kwan ko ang negosyante kay kinahanglan sa tao pasakaan mo Gani. na. Buta no nakakatabo nga gisakang presyo. Kakati nga lagi ko na blase man sa mga piyesta minatay ang tanan nga luluto ko mo kag braklo mo sa imong preparasyon gasaka man no. Pati bulak gani ko bisa minatay gasaka O man ang sama presyo. na ang bulak kung sa pista minatay gasaka man ang presyo no. Gani. Gawin Gani kakabati bala sa okasyon nga na naganubo ang kwan ang mga braklo nga kinahanglan sa tao most likely ga taas gid ya. gasaka gid bra. Oo. Man gani ang bako ni subong amot don mamangkot adi sa ilaw. Oo, biyan ko talaga. Kontag pila. Kung nagsaka giban pila ang saka ya piso, 2 pesos na. O nga rin ka pala baligya. Sweet apple, di apple, pulo.
tagpulo, galing pinaka sinidri. Ang pulo na mo ang pulo mo nang ginasili mo sadto nga tag 5 Manong pila ubas no subong na? kilo. Ha? 240 ning sidlin. Area 120. Nagtaka presyo no, mahal. 130 ang seedless. Pila 230? 240 ang sidlin. Si Manong diri ka duwa nga stall actors ang niyo? Oo. Sang NGC nga pasad. So ang 240. seedless 240. Oo. Ang- Ari no? 120. Ang blackberry nila daya nga seedless pila. Why sila black? Wala black subong no? Why stock? Ay may bagyo mong no? Why go ka travel? Namit pa ang blackberry kailan man mahal siguro sa seedless pa Wala ko rin. nga rin. Dito Cebu. Ay na page no? Pag baka mo ni gina-frozen, ilap siya rin. Busa mo na. Ano? Ti pro to lantaw bu preska pa man. Okay, pista Preska. Gani, matila ko di gani. Nung kaya pinibito nga, pinibito nga seedless. Kaya para maano to di siya, bro. Kilawan May mga apple niya, 10 pesos each. bakli. Pila niya? Why pagitay ko dabi blackberry bidyan. Makita ko din. Pila no? 3 for 100 ang lag ko nga man sana. Blackberry bida may arada. Why? Why isa to pa sa Halos man tanan, wala. why gid? Wala, gid. Ang seedless mo na silin dyan gagbay na ya. Ang gagmay. Okay, may ara seedless kid lagko pagid mo. Du lagko Oo. bla. Gani. Gagmay na No. mo. Gagmay na. Tunga lang no, ari isa din ako. 80 nga to rin tanan nga prutas. Di ba? Oo. May chiko. Ano ni chiko? Para kwan? Para Kiwi. Katilaw ka kiwi, action erect. Kiwi man, kiwi sa sapatos. Color green yung unod din no? Pag sila na gani. Anong kiwi naman? Kiwi, ang color green na blang unod ya. Green ang May color. pagkaslom. May pagkaslom gamay di man no? May pagkaslom gamay. May na kay di binas ba no? Da kay interview ko da bakal ka siya. Gani. Oh, do Isa no? Para may ano mo gusto mo? may konsuelo. Oo, may bunamano. Buenamano, buenamano. Oh. Tapos, tagtatlo siya. Gusto ko naman tilawan ng kiwi, Kiwi. Tatlo lang, no? Hindi na ako ng kiwi ah. Patilawan to kagani-gana ko ng isabla. Bakli lang ko the grapes be. Oo. Ano nga grapes mo? Seedless? Seedless oh. Why liso Oo. bla? Oo, gani ani dito. Kaya kung magkaon ko na gina padulong ko na ba kung ginausap mo. At least pagwa ko na bilog bang yapon. Manong isa pag ito na kilo rin nga. Lain na lang na nga. Pila nang sa kilo? To 40? 240 lang. Tiway na iyo? 230 be? 230? Oo, sige. Oo, sige ko no. 230? Dotete. Oo, nako ah. Kung init uloy mo, ano to, kung init uloy mo, ay to 20. Chico ya, kakawa Chico. Chico. Pila na yan, no? Ang kilo? Chico, 120 ang kilo. Hindi ko na naman mayag. Plaka, okay mo ko na Chico, plakaon mo ko na Chico. Po. Hindi gidya nga damo-damo. Hindi ka dyan damo-damo ah. Gani ako man. Chico, ubas. Oh. Ang mansana. Aria, piras mo ng pila? 20, Aria. Tato 100. Ang mansana sila, ang lag ko, ano na, Puji. Fuji. Pila? Ang bilog? 3 for 100. 3, 4. 100. 230 plus 100, 330. 330. O, sige, kuhay ko da kay para makakuan man ta, makabulubintang sa manong. Gani. Manong, ari din no? Tatlo kabilog. Tatlo pili ala ang may kuan, may samad. Ang pili lang daan. Pati ka na lang. Ang bago, pili ako. Nasa ka mati istorya. Lakro na nga. Ari na mo, mga bago-bago. Di ba no? Pat ini yung tsura ni Manong. Ngaw. Ti sukton ka sa Patapos ko makamuhan. Oh. Ay, may kiat-kiat na wala. May cat-cat di. Oo. Yung Pila kiat-kiat. cat-cat 85? Paborito, 85. paborito ni Sermon Lopez kinang kiat-kiat to. Pakato di sa? Kiat. Oo, kiat-kiat pila. 85. Oh, kuhay ko to isa. O, isa ko na cat-cat no? Pili ang masamad. Ang puro samado. Oo, kita mo damo ni binta ni Manong sa to. Gani. Oo. Damo na bintam. Gagaan ta pa ito na iban pag black. Kuno na, ano na, butang discount. Ano nang gustin sakali? Ito pila magustin eh no? Mahal mang gustin. Subong 300. 300. Lagko na man Ari, gusto pila ni? gagmay. Gagmay? Meron ba dyan nga man gusto nga lagko? Gani. Lagko, blawa kayo lagko man iya unod. Ang taglima nga orange wala na? Ay. Why na? Ito na mo taglima na eh. Ang kiat-kiat ang kiat-kiat okay pa na.
Okay, ni kay ang presyo na siya mo gini. Oo. Kung may damage gini ano mo? Isli lang binong. Kaya basi ka batit karon sa kanginan. Kumita kasi ko. May damage Oh, to. sino mo ba si makabate ka sa kayo na ka pero may ko i-great action ni rate lang do puro lang na kuan sa mad ano. Gani. Ara nang itas manong namin. Sumaha ko pila akong damage. Oo, sige. Ako balas sa damage. Para on air basi karon kun para sobrahan mo da karon. Gabi ka naman. Manong mga pulang apple, mga pila niya? 25. Alain, Pareho sa green. alain. Tatlo ba nandun ang green? Ang pula mo nang sayang hindi na Fuji, hindi no? Hindi niya mo Daw- sa US ni, no? US ni? US na US, oh. Oo. Pila Hindi yan, man sa mga kano, ah. pila ang pula, 300 man? 25. 25. Ang pula? Oo. 25? Ang bilog. O, tagay ko sabi, duwak bilog. Dua ka bilog, no? Oh, duwak bilog. Ari kay Biraon, tanong kay... Biraon tani. Biraon, tani kay... Utang no nga. Wala nung, libre lawag ah. Libre tawag nga, no? Sa numero. Nung sa isip pala sa ano nga. Oh. Paina nga, pero paina kay Jan, kay ako, Oo. damo na kay Jan, jutay na iya eh. Gani. Boga, di ka makajutay sa ako na. Oh, immortal jutay, ikaw ang tribute na dapat ni tani ikaw ang damo. Hindi, after ni, mabakal ko di kay Manong. Dugang-dugang nga ito ni Kiron. Sila na lang, sige lang nung iisipa, Binong. Isiparate lang ako na. Oo, sige, Kay ako dudala. budlay mo na karon nga bayaran mo karon dumuya man tas na nga. Noy, Nakakuha ka daan first ka daan 10,000 di boya man ta nga. Ano din? Mawina karon 10,000 mo na ko dumuya. Oh, may 14 month ka pa nga daan ba? Ay, doon, ba niya tao? 10,000 plus do ba ko dako ang kabi ba. Oo, gani. Kita mo gina sunlo ka ni Irol nga ti, way kita da. Ati, arasi mo eh. Actually, direct so far mo na presyo diri sang mga balaklo na Oo. serya. Pero may tendency dyan nga masaka pa na No, panabot masaka sa pa na, hindi 25 na. o kung 31. Ha? Masaka ka? 31? 31? Sa 31 masaka pa? Okay, tiyang biyahe nung no? Wala may biyahe. Oo, biyahe. Isang prutas ang problema. Supply. Supply, oh. Yan, kumati ko ito ginastorya ni SM, dito sa may Dumanga, sa Purti Karamo, sa Gapila to. Oo, mga cargo. Mga cargo, git kinabanan. Bangor ka dili man ng prutas, no? Gani, amo gina ang problema. Kaya Kaya. na-fridge nila eh. Gani. Kung di mo nila fridge ang gusto, madunot ni. Oo. Sabi hagay lang din ni Manong, oh. O ano, din ilang gusto, be. At ik na bakalan din nila, yak sunod. Kung maglalabay ka lang rin, oh. Why ko na lansones da? Ha? Lansones? Why lang sunod subong, no? Pigaw, gita lang sunod siya. Away. Naligad pa to may lulansunis subong wala na ginaksyon Paborito ko ron ni Dennis Richard Tibor ang lansones. Oo, gani. So mo naguro nga subong medyo pigado ang barakla na ikaw lansunis, no? Wala man subong supply pagidi. Ano ni Gabi ba nung to? Ano mo silingon ni Sir Edwin Pineda man don't eat grape in drive? Kay makapaubog. Okay. Kung nagdala ka lang, hindi ka na magkaon grapes gali. Yes, kay basi matamaan ko lang kaon, malingin ulo mo. Lingin ulo mo man okay. Oo. Tapos don't eat while not washed pagidi. Ari Hindi mo ko sa wala na Sino ugasan. ni Star Mayo, sa niya, Axelor dyan, namit na ang kiwi pag sweet healthy na, kagbulong Gani. na. Ay, May na, ginaulat-ulat. Actually, kay Domdom, kami ginaulat-ulat, katubla kay Mamban. Kay Ato blang, sino? ano tong beer tubla? Ay, atong kwan. Peanut Atong beer tubla? peanut beer ni Madam Star Ay, Mayo. Oo, Atong wala sa- pa ito yan, no? Why pa to. Basi may nga gawin na sa Christmas, guro. Gani, makaingagaw, goro to ah. Ano to kami? Beer chocolate? Ano to? So, beer to peanut beer? Peanut beer, peanut beer. Manong, thank you, kid. No, amo na ko siya ulit, no? Basi, wala makaingagaw. To si Miss Vance, ang iyang peanut beer tubla? Si Star Mayo. Oo, eh. Oo. Kay Dog Inapabogag, ito naligan ni Mamban. Doon sa Jado Gorong Paskwa sa Minnesota, USA. Ado sako ka nilagaw to ni Madam Star Mayo sa Gani, ako lagaw yan, no? sa California, ba Mayo? Oo. Perting randa. Puerting oranda di ka walda ya. Gani. O saan, ba ta maka-Arizona naman? Ara daw spiak Sabi ka no, bangga? sa Magulok. May araman di Hong Kong, gampi. Pila nga ko damage da?
Ato sumaw na manong Buwas na lang ako bayaran si mo kay budlay Okay. balo ka kung gabi na sa mga incheck din na dapat pwede mo bayad ka. Galaki kano man to ba? Kanubo-nubo. Buwas na ko bayad si mo Okay, wala problema. Kay balo ka tapos mo report ka puli kay dayon mo. Gani man. Sumayo ta boss. Saan mo na? Amo gina-action Eric, no? Kay Anyway, pila damage ko? ambot kay man, ang sipay-sipon, niya ba ito kay Bayro? Sige, bayarin na ko na. Ano action Eric, subong nga gabi mo na, no? May damo, pati nagahapit, nagabakal, may mga dalang hita, di daan nga baligya man. Ara na galing Bernas, galing sa Manila, siling ni Star Mayo, galing kay Kadugay kung magabot. Ulit ko na punta. Manila, stranded, guro stranded. Eh, makaulat dito na yan. Talawan ta na. Yes, action Eric. Sige. Mga ka-action, so far mo na pinakauling nga sitwasyon diri sa may plaza publika, subong nga kagabi yun, balalagyan diri sa prutas, sunod nga doon, isinganta ka, di ba nga baligyan naman palupok sa sige na subong. Pero sa tumakakson, halong gid, kay tibuas dapat nang imalipayon kita sa adlaw, o kung pagsugalan natin sa Pasko action, Eric. No? Katapusan sa kuano, buwas sa gabi, ang kuan? Buwas ya kagahon, karo, 24, Karas doon sa pagkagabi, kagaw. na lang na action, Eric, doon, nga mas. Ang katapusan ang sang kuano, ano na? Si Magabi, Aguinaldo? Aguinaldo, simbang gabi. Aguinaldo mas. Sa gabi? Sa gabi. Okay. Daw na ng last gig. Usually depende rin sa parokya ang simbahan eh. Kung ano oras silang nga misa. Iba usually tagal alas 10 ang gabi action eh. Okay. Pero problema na lang iba ni areas nga wala sa suga. I don't know kung ano adjustments ang ilang nga pag-himuon action eh. No? Live report gikan sa patrol. Ang taglibot sa mga production dyan diyan ka nagkasuling sa totalan nga mga action sa ding kamang gabahin sa Pinas. Laboton ka sa nga mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon dyan diya sa there you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Presyo sa prutas, gitutukan din na reaksyon na dyan Diaz sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:25 na. Check na mga report na. Giga sa ito sa mga correspondent. Standby sa report na aksyon na sulpatin nyo ha. Standby mo sa report na aksyon na Arlo Ticar. Una-un ta report ni aksyon Roger Gutib live report gikan sa siyudad sang Cadiz. Nagadala sa police report sa Cadiz, Sagay, Escalante, Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ay, abidira sa kay Sir Edwin Pineda, sa kay Jinky Jalagdo, no? Kay Star Mayo dira Dennis Richard Tiboroma, kay Tuto Asis sa Pangasinan, ga monitor gid sa ato sa Madagal. Sir Edwin Pineda na sa New Jersey, no? Line number 3, action na Roger, may gabi. Yes, action Eric, may gabi sa action sa mga balita na sa action Eric. Lang daw na daw di huni niya, kundi nga, okay. Ara na. Nagkasabaw na siya. Kaya daw, hindi batiyon mayo eh. Ara na. Kapalikot ko lang niya kaya ang signal na action radyo taga-lubabaw niya si Eric mo. Sige. Pero ako monitor medyo ko na daw nag-bulubikyo mo na. Anyway, mga balita mga ka-aksyoneris diri sa mga norte ka ba sa probinsya sa Negros yung monitor nato ng palibot pero daw mga matulot ang kaiman doon sila yung aksyoneris na mga kapulisan di preparado man sa ining preparasyon ng aksyoneris sa tinig pamilya no kung buwas sabi ngay ka dispera sa Paskwa kasi nag-lantaw sa sinerek niya mas tamo yun ang tamo buwas kao sa nabinigit sa mga kasibahatan sugilanon man nato ko na hatag mo nato ng ato sininga pagpagigaw sa kay police major o controller na silikar pero na wala kita sa tempo magkakwa sa statement pero na siya nga
ano na, no, all set na mga plano dira sa Mayara nga ika-plaster sinerek nga mga kapulisan pinagidire sa may simbahan man. Gano'n lang para sa Eric Marte, wala sa mga tuwan sila sa Karatabo, maling sa naisugod sa topican site ng Sinigalyo. Like, nagliligan na sila katuig nga kung isa, mga motorsiklo na ginatawag sinerek niya sa mga nagjatimba. Protein niya daw sa karoon niya daw surta kayo wala sa mga tuwan dito siya nagkalatabo. Sabi nga na-timing man nga nagidya ang mga tao sa gwa man sila panimalay banak sinerek sa galog na ginatawag so sa bahay na sila sa 19. So, ang mga tao, so sa kay police, si Dishar, na ang ila sila nga mga security measures, sila nga paskwat sa bulag tuwig. At tinatara na sila plan na, no? Nakakuha na, naka-plaster, kag naka-deploy na sa mga persona o mga pulis sa naka-jail na sa mga mga designation. So, ito na, kasi natanan mga masilip sa mga timay depende ba na kooperasyon sa direct nga mga employee. Now, sa sulat ng Sagay, ang Jerlo ko dyan adjust sa signal. Ikaw doon nakakating off signal mo, Jerlo ko ba adjust ka may? rara. Okay. Daw kina. Sige, proceed. So, exactly. Sa sulat sa Kalerikas of December 23, okay, before December 24, duha na lang suneric. So, sa sulat sa Sagay, so, sabay kay man ang logay ni na recover ng sa wala sa naka-record nga panimag o so doon generic person under monitoring lang ito na kabilog nakapito kabilog lang ang person na sa monitoring kag ang may duwagan bitin sa hospital may duwagan na ka-isolate sa quarantine facility kag may araman na sinerek nga duha na lang gini sa home quarantine. So, duha ang admitted, duha man ang nasa home quarantine, so ang naka-isolate. Pero ang active na sunod sa Sagay, kalipay na sa duha ang tao. Sa sunod sa Cavite, may one digit git. Di na siya nga proses una nga daw sa pero kamay pang yapon kita magsalig dapat panayos maghalong kapag observe yapon minimum health protocol. Sa police report naton sa sodre nga pagtutok sa maritime persona sa nare-karoon panay panitinado matapos yung Nobel recommended galing kaso yung tuwod kay Marler ang kaso. Diba na nakapantok si Eric sa may Batan, Iloilo nga ginagatuan ginang kapulisan matapos ang reklamo o kung ang report nga ara ang presidente. So kami sinatabo ang siling kaso mga more or less sa 11 katuig na nakaligan ang ini nga personang si Eric doon So residente ini siya sa Sida Christian sa Barangay Balubon, Ciudad de Sagay, sa Itadosan de Sila, Dinisikir Santo, Taro, Pamplona. So, ginkantuhan dito sa may municipality of Batan, sa Batan, Iloilo, dininisyak sila rin na nakpan, na ginakabigin siya nga top 1 most wanted
person. Ang iya kaso, sila yung kaso nga magpatay kay nakapit sa ang iya siniblang nga kaso na ako rin yes, yung warrant ng Barangay Action Eric nga may criminal case number 4313 sa kaso nga murder. Ini ang inisyon ng Honorable Judge Renato D. Muñez nga nag-retire ni Kalinga Judge September 2, 2011 pa. Ang ini nga kaso kag tungod sila way man siya sang piyansa kagiguraturat ng commitment order for sa mabulubudlay pa man subong Action Eric ang pag-commit sa mga ara sa custodial facility so nagpamilin siya di sa aton sila nga custodial facility sa may siyudad sa Sagay. Grabe nga abilidad sa Migota. Si Police Lieutenant Colonel Albert C. Kaya basta gani wanted person, wala ginagawasan sa nato pasalayo, dakop action Eric. Sabi nga, tuwa na report, balita informasyon, ika dire sa may norte nga mahintang probinsya sa Negros Occidental. At kami sa total big point ulan kasi mami niya, sila mamboy rin sa pamate. Kaya mo mara kami guno na yung gubat. Kasi kung man kay Kapagalinian, kay Mr. Nathan Diaz, kay Toto Joel, kay Ibasak ko na pamate. Kita aton, pagpangalagat. Toto George Buton, kaya may gunaldo bakuya di sa may power trim. Kaya nagpamate mo sila. Kaya way nakabigbat isang mahala na mo sa Action Radio ba? Niko niya. Pero kung sa malimtan naman pero steady pulse mo na yan magpapamati sa ato Action Eric so ato mga balita Action Eric sa ato mga kaksyon sa din man kamo sa Pinas lambuton ka sang amon pagbalita kang serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon Action Roger Guti ng report sa Bacolod Action Record! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Roger Gotib live report gikan sa ikaduwang distrito. May kabidira sa mga krusang Basro kay Nonoy Chao Peraltada ginatamyaw ko gid ni Juliet Sierra frontliner. Sami Roger Awing and family dira sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan kapaurok-urok yun. Tamya ko dira ang akon pamilya sa Barangay Talakdan Banwa sa Kawayan mga Paklibar family alin sa kay It Home. Alig Action Roger Gold sa Ilwanta ang First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Nasir Pateño, line number 3 sa report. Action Nasir, maayong gabi. Yes, Action Eric, mayong gabi man, kag sa aton sini nga mga kaaksyon nga nagapaminaw karong gabi. Of course, diri sa First District sa Negros Occidental, no? Ang pila ka mga ginapang bantayan aton ang lakat sa aton sini nga police blatter entry sa tatlo ka mga lugar nga aton sini masami nga ginakadtuan action na Eric kag mayong balita kay wala gid man sang mga dalagko no nga nagkalatabo sa karon ang nabalhag sa police blatter action na Eric kag ginalantaw-lantaw manaton ang nagailapit nga mga kagabihon nga kuntani magapadayon nga mangin malinong aton sini nga lugar diri sa may Banwa sang Calatrava, Tubuso kag San Carlos City. Well, anyway, ang pila ka mga balita naton nga madala sa karon nga gabi Action Eric matapos nga masagunson ang mga Christmas party sa diri sa Banwa sang Calatrava. Karon nga gabi padayon pa sa gihapon ang sinadya sa aton sini local government unit sa ila sini nga Christmas party ginahimo sa karon no kag kahapon natapos ang second phase ang National Vaccination Day kag ang figure nga ginatag sa aton Action Eric may nakuha kitang
vaccination individual first dose nagalabot sa 21,722 o kon 36.85%, no? Ang datos sa ginatag sa aton kag ini silang 36.85% nga first dose nagaulat ini sila sang ikaduha nga dose sa masunod ng tuig action, Eric, kay ang target sang aton sining lokal nga panguluhan diri sa may Banwa sang Calatrava, magabalik na sila sa mga barangay-barangay sa sunod nga tuig para sa pagbakuna sa wala pang nabakunahan sa mga barangay diri sa may Banwa sang Calatrava. And then ang aton sini nga fully vaccinated diri sa Banwa nag-abot sa 10,940 o kon 18.56% fully vaccinated na ini sila action, Eric. So ang gimpahayagan ni diri ni Mayor Marilyn Era nga nagahangyo siya sa mga barangay nga magpadayon na convince, magkanbas sa mga possible nga babakunahan sa ila sini nga mga barangay, labi na gid ang mga barangay official. Pag-auhag sa ato ang mga kaigsuunan nga labi na gyud ang barangay officials nga mopadayon sila og canvas og mga vaksinis sa ilahang mga barangay para ang ato ang ginatawag nga herd immunity makuha na nato diri sa atong lungsod sa Calatrava. So amo to ang portion sa pahayag ni Mayor Marilyn Era when in fact yaman again panawag ang leader sa nagkalinlain nga mga lideres ang purpose iniblang pangpatawid program kay nagabot sa iya sini opisina nga ay pila ka mga miyembro sa nga purpose ang nagrefuse sa pagpaidalom sa pagpabakuna kay suno pa sa kay Mayor Era, may mga barangay kapitan nga gareklamo nga may mga miyembro sa nga purpose sa ila sini nga barangay nga wala yan nagpabakuna kay tungod sa istorya nga kuno kung hindi ka mabakunahan miyembro ka sang purpose hindi ka makabaton sang ayuda apang sa panahon nga panagtagdanay may nahibaluan nga ang pila ka mga miyembro sa nga purpose nga wala nabakunahan nakabaton iya sang financial assistance. So ginpatawag sang alkalde ang responsable labi na gid ang mga lideres sa ila sini nga mga nasakupan kag ang MSWD dire sa may Banwa sang Calatrava aron explain kung nga ang may pila ka mga miyembro sang purpose nga nakabaton nga wala man nabakunahan dire sa may Banwa sang Calatrava. Ang local government unit naton padayon nga nagauhag, no, nagapanawagan nga ang tanan magpasakop sa vaccination program nga ginahimo sa nga lungsod kag ang aton sini local DILG nagahingyo naman sa mga barangay kapitan nga mag-submit sa ila sini nga official nga written report sa ila sini nga barangay kung sino pa ang mga barangay official nga wala na bakunahan kay may balita nga nabaton ang local DILG diri sa Banwa sa Calatrava nga mismo ang iban nga mga barangay official, barangay tanod mao mismo ang naga-encourage sa pila sa ila sini nga mga residente nga hindi magpatigayon sang nga hindi magpaidalom sa bakuna. Sinong gambars na? Son? Sinong gambars na? Ang ang mga kapitan diri ang DILG mismo nagatag na sa Ako may mga kapitan nga hambar siya pumuluyong hindi mapabakuna. Mayara mga tanod in fact gagamit pagani sa ila sini nga radio transistor para mga panya. Tanod nga kampanya nga hindi mapabakuna? Oo. May kapitan nga kampanya wala. Ang nang kagawad ang mga kapitan kagawad nga kampanya may kagawad nga kag barangay tanod mao mismo ang nagaingganyo sa iban nga hindi magpabakuna. Amo na nami ti kwan bunon ka binsol pagi bla. Oo. Para mabalaan nila. Ang ginmention gani diri action, Eric amo na dapat tagaan aksyon ni kwan ni DILG sa dinang Banwa tubuso Calatrava. Amo na dapat tagaan leksyon ni DILG Calatrava ang mga tanod kag ang barangay kagawad nga nagkakampanya nga hindi magpabakuna mo nang nami pailan kaso. Kakaso na sila.
Kakaso na sa serbisyo kay mga way pulos ng mga tao na. Magani nang Oo. siling niya. Makalapot na kay Presidente Duterte, malinging na ulo nila. Mogani. Nangayo na siya report actually sa mga barangay official kung sinuni nga mga tao kay parang may basihan siya sa iya siniman i-report nila sa probinsya. Sigurado kung ko sinuni nga mga tao. sigurado ko ang tanod na nga naghambal, ang kagawad ng gambal nga hindi pa mabakuna, sigurado ko wala na siya kapabakuna. So Wala, ang orderan sa DILG ang mga kapitan kung sino ang mga tanod ya kag barangay kagawad nga wala nakapabakuna kaya muna ang dapat tublokan kag bunon ka binsol pagi. Oo. Oo, ganang bakuna blang dako pa lang na bakuna. Ang mga nang binsol ka pagi. Oo, dapat gid kay Amo na sila ang mismo amo na itublok sa ila para una-una matyagan sa, nila. kampanya sa hindi magano. Pero laton ta ang mga resulta ko ng mga kapitan kay gin-mention to sa isa ka pag sinapol diri sa alkalde sa mga Sige. barangay kapitan. Okay. Nga mismo ang barangay kapitan sa iban nga barangay nagambal nga ining barangay Cross barangay Minchaka. Oo. Sila mismo yan nagakampanya nga hindi magpabakuna. Mga tunto ng mga tao, no? Ay, oo. Sige lang kay tanawan tabi ko may unto ng inyo ng DILG sa Calatrava, be. Oo. Te, pangayon, tama, napabot ko gani ang written report sa Son? barangay kay para nga mapangayo tabla kagaton manawag ni kung sino ni nga mga opisyalis. May chimpo ka ba interview libat biyang DILG kag kung nano ang nanong possible sanction nga mahimo nila ko sa mga kagawad kag tanod nga kakampanya hindi magpapakuna kung may sanksyon na makutab ang DILG yung tas tubuso asa Calatrava. I-try naton na action direct na Sige. sa kay aton sa ginatiksan actually karong adlaw wala Sige. sa diri. May ginkaduan sa Kung importante. hindi mo sa malambot buwas Sabado emisyon na sa. Mao. So mo na action ni Rick, ang pila sa aton sini nga mga madulong nga balita gikan diri sa Banwa sa nga Calatrava nag-aksyon. Nelson Pateño. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Grabe yung report ng Action Nelson. No? May mga barangay tanod to sa mga sa pila ka barangay sa Banwa sa Calatrava nga nagkakampanya nga hindi magpabakuna. Dugangan man ka mga barangay kagawad nga may pila ka barangay kagawad sa pila ka barangay sa Calatrava nagkakampanya man nga hindi mapabakuna sa mga constituent ay nano nga klase barangay official niyo. Mo nami tublokan binsol kapagib na trabalaan nila. Sige kay hulaton ta kung ano ang hunis ang DILG Calatrava. Ano sa report na aksyon Nelson Pateño sa Ilota sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Line number 1 si Action Aro Ticar sa report. Action Aro, please come in. Aksyon Eric nagpatigayon sa maidiid nga diskusyon ang makatapo sang Talisay City Philippine National Police pinaagi sa pagpanguna ni Police Major Jigger Jimeno ang acting chief of police sang Talisay City Police Station diin ang mga tumalambong sini ang lonsay mga pumuluyo sa siyudad sang Talisay ilabina ang mga pumuluyo sang Purok Santan Barangay Zone 4 Talisay Sete Negros Occidental. Ang nasambit nga aktibidades ang pahangop ini ni Police Major Jimeno sa mga tumalambong ilabi na ang mga hubines sang epekto nga dulot sang illegal drugs sa ila sini nga lawas kag sa ila sini nga mga pamilya subong man sa kabilugan nga komunidad kon ini sila ang mangin isa ka drug dependent diin wala gid sang maayo nga madulot ang druga sa ila sini kundi lunsay gid lamang kalainan suno sa ginpahayag ni Police Major Jimeno. Dugang pa ni Jimeno nga kaangay sang illegal drugs
dapat man nga likawan sang mga pumuluyo nga makakomiter sang krimen bangod isa man ini nga nagaguba o makaguba sang ila siniputuro kag likawan ang pagpasakop sa grupo nga nagakontra sa gobyerno. Samtang sa hinambitan nga hilikoton, ang Talisay City Philippine National Police nagpanghatag man sa mga school supplies sa mga bumulotho sa partisipasyon man sang sangguniang kabataan bilang kabahin sang ila sininga proyekto nga ginatawag Project Vibes. Sa pihak nga bahin, Aksyon Eric, isa ka shooting incident ang nagluntad mga takna alauna sang aga didto sa may Hacienda Makina, Barangay E. Lopez, Siyudad sang Talisay o Konsang Silay. Ang biktima sang sining shooting incident kinkilala sa kay Laika Kebenko, 29 anyos sa edad, isa ka soltero, kag pumuluyo sang Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Ang nasambit nga biktima, Aksyon Eric, ang nakaangkon ini sang pilas sa nalikod nga bahin sang niya siningal lawas lusot sa natoo o kung sa atubang diin ini siya karon suno sa report nga ginpahayag sa ato ni Police Colonel o Police Lieutenant Colonel Robert Pitate nga na-confined ang nasambit nga biktima sa Provincial Hospital dira sa siyudad sang Silay. Ang sospitsado sini Aksyon Eric ginkilala sa kay Ricky Duran sang Barangay 4 Siyudad sang Silay, diin ini siya natigayon man nga nadakpan sa mga kapulisan kag sa karon ginahunong sa may custodial facility sang Silay City Police Station. Ang nasambit nga sospitsado Aksyon Eric agin filean man sang kaso nga frustrated murder kag wala sang piyansa nga ginrekomendar. Samtang ang motibo sa sininga kaso Aksyon Eric sang pagpanglutang ang wala pagid matigayon nga mahibal-an kag padayon pa nga ginausisa karon sang Silay City Police Station. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Arlotica reporting live gikan sa 3rd District. Nagapidara kay Jerry Azero Jr., kay Gemma Gamantok kag kay Lorna Diligencia. Magabalik ang inyo siringa para tutunan when we come back. Balik ang report sa ato sila Patrol 2 with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balita ginadulong sa inyo sa kaluan sa... For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Paskwa nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala
sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Itaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad, ginatamyaw lang sang belated happy birthday sa kay Mrs. Marivic Iscoltero. Kay Mrs. Marivic Iscoltero sang Barangay Sumag, belated happy birthday. Kahapon, December 22. Ang panamyaw halin sa imo sini pinalangga nga bana sa kay nung Nato Iscoltero. Ginatamyaw taman dira sang mayroong papamati sa kay Toto Ibis Brian Alcantara Gobaton sang Barrio Maao, Bagos City. Kay Rosalita Valenciada sa kay J-Boy Tagalog, manang Beth kag kay Manong Lito da. Tagalog, no? Kay Jubeya kag kay Tibor sang Sumag, no? Sa kay Lisel Sakari, pamati man dira sa Punta Taytay. Wala pa kuno suga da sa area sa Punta Taytay. Portion guro. Way suga, no? Sige. Happy birthday today, former Governor Bitay Lacson Jr. Alina kay Milili. Bulikata si Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Action John, sa balik report, please come back. Isa ka state-level individual action na kinadakpan sa kapulisan sa Station No. 2 sila bypass operation iging ka sa sinigi lamang gabi sa area
sa Purok Lampirong, sakop sa Barangay Dosulad sa Bacolod. Kung sa riin, nadakpan ang gingkilala kay John Dave Gabatanga. John Dave Gabatanga, 38 anyos, tumandok sa Barangay Lopez Haina sa Banwa sang Mursa, Aksyon Ereka. Na-recover diri sa posisyon kag control sining ni Gabatanga. Una, ang ining bypass item nga isa ka elongated hit sa transparent plus cachet ang linod ginasuspetsuan shabu. Kagsang dinriki sa Aksyon Erek sa sulod sa isa ka kahita, nakuha man ang isa ka dako nga sachet sa ginasuspetsuan shabu Aksyon Erek. Ang kabilugan sa mga illegal nga droga nga na-recover diri sa posisyon kag kontrol ni Gabatanga nagabugad sang anong kagramos kag basihan ng Dangerous Drug Board o DDB value ini nagalabot naman sa 40,800 pesos Aksyon Ereka. Nakuha man sa iya posisyon ang isa ka kahita nga nagaduag sang brown kagang 500 pesos na manila ng buy-bust money nga gingamit sa mga kapulisan sa pagbakal sang illegal nga droga. Iling si Gabatanga, actually, according sa tagdiyadra sa ginarenta niya nga balay sa may Purok Lampirong, Barangay Dosulad sa Bacolod, duwapla ni kaadlaw dira nga nagatener o galing kay mobile greening pagduso niya sa illegal nga droga. Lasod ko nga sige-sige ka monitoring sa kapulisan, subong nga gabi na tigayon ang buy-bust operation. Sa karon ang preso sa custodial facility sang station number 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kaya nagasiling sa totalan nga mga ka-aksyon sa rin kaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat Patrol 2, Theory Abet, ang kabugusan kapag pangalagan sang Action Night Patrol Program, Huwebes nga edisyon, balik ini buwas Biyernes. Atong sini nga mapatrol la Unit Report Resolution Action nga napalagad karong gabi, Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Action Roger Guti, Action John Diaz. Back to back sa piloto, Action Ninyo Bugina, News Center, Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay, sa Kalasama Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw may kalipat, tantis pagtulog, pagpakamuyo. Sa inyo nga pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kakson sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.